Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari na ang atong mga top stories of the day. Today is August 8, 2025, Biyernes nga adlaw. Kapitolyo nag-withdraw sa deal nga pagbakal sa luta sa pamilya Nazareno. Mangud wala nagakooperar ang pamilya. May pagbaha sa Santa Clara Subdivision sa Barangay Mandalagan sa Bacolod kagabi. Duha ka mga linya sa tamburong nga guluwaan sa tubig natabunan. Tricycle kag motor nagbungguan ay 7 pilason. Councilor Jason Villarosa sa Bacolod nagpasar sa resolution sa konseyo nga nagaduso nga ipatuman ang ordinansa nga nagadumili sa bagaod ng mga tambutso. Kag sa good vibes, ano ang pwede kadtuan kag himuon sa Siquijor sa sulod sang 8 ka oras? Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may ara karon sang bagyo sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility nangin isa na ka bagyo kay inasang aga kag gintawag na nga bagyo nga Fabian, pero ini ang nagapagwa na sa Pilipinas. As of 4 PM yari na ini sa 225 kilometers west sang Lawag City kag may kabaskogon nga 45 kilometers per hour. Wala naman sang probinsya nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal kag ginapaabot nga magagwa na sa PAR subong nga gabi kon buwas sa kaagahon si Fabian. Ang bagyo naman nga may international name nga Podul sagwa sang PAR ang mahimo magsulod sa Philippine Area of Responsibility sa Domingo o kon Lunes nga adlaw. Ang habagat amo ang nagadala sang ulan sa bilog nga Visayas nadala na dira ang Negros Island region. Bangod sang habagat, maka-eksperyensya kita sang maulanon o kung magalugal-umon nga kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga mga pag-ulan. Good news sa number 9. Presyo sang diesel kag gasolina mag-rollback sa madason nga semana. Kung ibase sa 4 ka adlaw nga trading days, may ginapaabot nga rollback sa presyo sa produkto petrolyo next week. Ini ang base sa price movement sa world market sa unang 4 ka adlaw sang semana. May 85 sentimos nga ginapaabot nga rollback sa presyo sa gasolina sa kada litro. Sa diesel naman, piso kag 70 sentimos ang ginapaabot nga rollback sa kada litro kag piso kag 20 sentimos naman para sa kerosene. Base sa data sa Department of Energy, ini ang ika-4 nga straight nga semana nga may rollback sa presyo sang o kung may rollback sa presyo sang diesel nga nagasuma total sa 4 pesos kag 30 sentimos kada litro na ang na-rollback. Sa number 8, nagapabilin nga dako katama ang potensyal sang coffee industry, hindi lamang diri sa probinsya sa Negros Occidental kundi pati na sa bilog nga Pilipinas. Suno sa kay Christian Mark Romay, ang chairman sang Negros Occidental Coffee Council, sa bilog nga pungsod, naga-import ang Pilipinas sa mga 80 tubtob 85% sang ginakonsumo nga kape. Nagakasayuran nga 15% lamang sa ginakonsumo ang gikan sa local production. Pero sa karon, wala pa sang datos nga available bahin sa production kag sa ginakonsumo naman nga kape sa Negros Occidental. Sa pagbukas sang Coffee Fiesta kay nasang aga sa Ayala Malls Capital Central, ginsiling ni Romay nga isa sa ilang mga tinutuyok ang makapatigayon man sang Coffee Summit para tigayon makakuha sang patpud nga datos nga mangin makahulugan sa pagsanyog sang industriya. May 22 ka mga coffee shop ang nagpakigbahin. May mga nakaschedule man nga mga talks. Tuyo sang Coffee Fiesta nga magserbi nga venue sa tanan nga mga coffee stakeholders, humalin sa producers, pakadto sa consumers agud nga mataytayan ang anuman nga gap. Ang coffee farmer nga si Rogelio Claridad Jr. anangin rank 1 sa 2025 Regional Coffee Quality Competition sa Region 6. Nagasiling nga dako ang potensyal sa coffee farming kag sa ranggit ini mangin pala nga buhian. Majority of consumed nga coffee in the Philippines is solubles. That's why solubles is instant coffee. Okay. Yeah, instant coffee. So imagine if 90 to 95% is consumers. I mean solubles. Okay.
and then 5 to 10% pa lang ang brewed coffee. It means even though ga-mushroom ang coffee shop natin sa Bong, it's only 10 to 5% of the consumption natin. Diba? So imagine if we have that shift to support local coffees. It's a very big market and it can change lives sa mga farmers. Rejuvenation kita nga mga gina-focusan. So kay gulang na mga kapila ng kay. Pero sarangit siya mapalangabuyan. Oh, sarang di sa mama pa lang buyan na. Kung ato na isang tatakbo sa mga. Sa number 7, top 8 ka most wanted sa Negros Island region na dakpan sa Bacolod City. Arestado ang isa ka helper sa hardware store nga ikawalo sa listahan sa most wanted nga persona sa bilog nga Negros Island region. Ginakop si John Well Gordoncillo, 29 anyos sa Dumaguete City. Ginpatigay ng operasyon sa Puro Kahirop B, Barangay Mansilingan sa Bacolod, Huwebes ng gabi. Base sa report ng PNP, may warrant of arrest si Gordoncillo sa kaso nga pagbaligya ang paghupot sa illegal nga droga. Ang warrant of arrest ni Gordoncillo ang ginisyu ni Judge Chloe Hope Trinidad Abastillas sa Regional Trial Court Branch 30 sa Dumaguete City sa tuong Marso 6, 2025. Sunod sa PRO-NIR, nakaagi na sad to dakop ang suspect sa bypass operation sa Dumaguete City apang siya ang ginbuyan matapos maka-avail sa probation. Apang na-cancel ang probation, rason nga nagpagwa ang korte sang arrest warrant para sa service sang orihinal nga sentensya sang suspect. Ginpatigay ng operations ang katapos sang Bacolod City Police Station 7, Regional Intelligence Unit sang NIR, Dumaguete Police Station Tracker Team kag Bacolod City Police Office Tracker Team. Gindayo ni PRO-NIR Regional Director Arnold Thomas Ibay ang mga operatiba sa pagdakop sa wanted nga persona bilang kabahin sa ilang simultaneous anti-criminality and law enforcement operation nga nagatuyo magdakop sa mga individual nga may arrest warrant, magkumpiskar sang illegal nga droga, magpaguba sang mga drug networks kag maguntat sang supply chain sang illegal nga droga. Sa number 6, motor kag tricycle nagbungbuanay sa Banwa sang Isabela, 7 pilason. Nalakip na diri ang isa ka lapsag kag duha pagid ka mga menor de edad. Nadulaan sa kontrol ang driver sa tricycle kag nakabunggo sa nagasugata nga motorsiklo sa National Road nga sakop sang sitio Kalasag, Barangay Mansablay sa Banwa sang Isabela kagabi. Sunod kay Lieutenant Eldelfonso Leonardo, Deputy Chief sang Isabela PNP, nagresulta ang pagbungguanay sa pagkasamad sang 7 ka mga persona. Nakip na ang 2 ka mga drivers, 3 ka mga menor de edad kag 2 ka individual nga nagaedad 36 kag 18 anyos. Base sa traffic investigation, gikan sa Isabela proper kag padulong sa Barangay Mansablay ang motorsiklo nga ginamanahiw sa 20 anyos nga lalaki kag angkas niya ang 18 anyos nga asawa kag 9 ka bulan nila nga bata nga babae. Samtang nagapadulong sa Piak Galin ang tricycle nga ginamanahiw sang 34 anyos nga driver. Sakay sang tricycle ang 36 anyos nga iloy kag 2 ka mga minors. Sa nadulaan sa kontrol ang driver sa tricycle, nagsaylo ini sa Piak Galin kag nakabunggo sa motorsiklo nga sakay ang isa ka pamilya. Gindala mga pilason sa Ignacio Lacson Arroyo Memorial District Hospital. Sa number 5, technicians ang isa ka kumpanya ang patay matapos nga matumbang ginadala niya nga motorsiklo. Nadala pa sang personnel sang Emergency Operations Center Rescue ang 32 anyos nga lalaki sa Governor Valeriano M. Gatuslao Memorial Hospital matapos makaangkon sang pilas apang siya ang gideklarar nga dead on arrival sang kagabi. Sunod sa attending physician, napatay ang biktima bangod sang acute coronary syndrome. Sa traffic investigation, ginamaneho sang biktimang iyang motorsiklo gikan kabangkalan padulong sa Banwa sang Hinigaran. Sang makalapot ang rider sa National Highway nga sakop sang sitio Naga, Barangay Suay sa Himamaylan City. Gulpi lang siya nga nagliko patuo nga direksyon kag nahulog sa higad sang dalan. Nag-oopera bilang technician sang isa ka financial services company ang biktima kag siya ang residente sa Barangay Gargato sa Banwa sang Hinigaran. Sa number 4, Bacolod City Councilor Jason Villarosa nagduso sang isa ka ordinansa nga nagamando nga liwat ipatuman ang pagdumili sa mga magahod nga mga tambutso sa mga dalanon sa Bacolod City.
Sa isa ka resolution, ginpangabay ni Councilor Jason Villarosa ang City Legal Office kag Bacolod Traffic and Transportation Management Department pinagi sa opisina ni Mayor Greg Gasataya ngay patuman kag i-monitor ang pagpatuman sang City Ordinance Number 356 Series of 2004 ukon ng Ordinance Against Loud and Noisy Motorcycle Mufflers. Mayara sa motorcycle ukon mayara sang ordinansa sa Bacolod nga nagadumili sa paggamit sa mga open pipe ukon ang mga magahod nga mga tambutso kag para sa konsihal, kinahanglan nga i-monitor kung bala ginapatuman gidman ini. Base sa resolusyon, hingiun sang syudad ang PNP kag LTO nga mangin implementing agencies sang sinong ukot sang sini nga ordinansa. Damlag pa, nagreklamo ang mga residente sa barangay Alangilan sa Bacolod City bungod hindi na sila makatulog kun gabi kay may lugar nga ginadagsa sa mga tao kun gabi sa barangay. Kalabanan sa mga nagapadulong sa area, mga motor nga may mga open pipe kag sa ilang nga pagwa sulod sa barangay, nagatuga ini sang disturbo sa mga pumuluyo. Bangod sini, napilitan ang barangay nga magpatuman sang curfew para mabalik ang kalinong sa barangay. Sa number 3, mga internally displaced persons sa La Carlota City ang makabaton sang financial aid antes makapauli sa ilatag sa mga puluyan. Sa Agosto 14, nakaschedule ang decampment ukon ang pagpauli sang 61 ka mga displaced families ukon 225 ka mga individuals sa sitio Gintubdan sa Barangay Araal sa La Carlota City. Suno kay Angie Hilongo, ang Social Welfare and Development Officer sa La Carlota City, may pre-decampment orientation nakip na debriefing nga patigayunon sa August 12 ukon 13. Inay kabahin sang ilang social preparation. Buwas Sabado, may gahatag nga kabahin sang shelter assistance sa mga IDP suno sa kay Hilongo. Kalabanan sa mga balay sa natungdan nga mga IDP, nagkalaguba ang mga atop. Ang kabilugan nga 61 ka mga pamilya magabaton sang assistance para sa ilang mga nagkalaguba nga mga balay. Magluwas sa bulig sa LGU. May bulig man sila nga batunon sa DSWD paagi sa Congressional Office nga ginahikot pa sa karon. Ang kalabanan sang guba sa ilang nga balay ang roofing. Sa atop pala nila Ma'am Hao, pero ang intervention naman ng LGU this Saturday balibuas part sa shelter assistance may i-provide si LGU nga cash assistance para sa tanan nga affected households sang Barangay Araal. Sa number 2, maging report na naman nga pagbaha sa Santa Clara Subdivision sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City sang kagabi. Duha ka mga tamburo nga guluwaan sang tubig sa drainage ang natabunan. Matapos ang halos 1 ka oras nga pagbunok sang ulan sang kagabi, may pagsaka na naman sang tubig baha sa Santa Clara Subdivision sa Barangay Mandalagan sa Bacolod. Ini base sa video nga ginpadala sang isa sa mga residente sang among subdivision. May gamay naman nga pagbaha sa pila ka mga dalanon pero madasig lang nga nagtahaw. Damlag pa, ginguba sang City Legal Office ang porsyon sang isa ka asinan sa Barangay Banago sa Bacolod para padakuan ang guluwaan sang tubig halin sa drainage sang syudad. Bangod abi sa pader sang asinan, nagamay ang alagyan sa drainage sa among area lakip na sa Santa Clara Subdivision. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga may double barrel pagid nga tamburo nga ginblock ang asinan nga kaginahanglan ini nga mahawanan. Kay iniman ang sa gihapon ang isa pagid sa mga rason kung nga nagabaha ang among area. Magluwas ini para man ang dredging sa mga suba para mapahagan-hagan ang pagbaha. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Probinsya sa Negros Occidental ang formal na nga nag-withdraw sa deal sini sa pamilya Nazareno sa pagbakal sa iladuta kag natindugan sa Central Philippine State University Moises Padilla Campus. Sa sulat ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kay Francisco Nazareno Jr., nakasaad nga sandig sa rekomendasyon sa Provincial Legal Office kag pagpatigayon sa comprehensive review. Formal na nga nag-withdraw ang Negros Occidental sa deal sini sa kay Nazareno kag hindi na madayon ang kuntani pagbakal sang duta. Nakasaad bilang rason sa withdrawal amo ang kapaslawan sa bahay ni Nazareno sa pag-comply sa legal kag documentary requirements miara man sa legal deficiency sa gin-execute nga deed of sale kag adversarial and uncooperative conduct.
patag sa probinsya. Apesar sa makapila na kabeses nga pag-follow up sa probinsya para matigayon ang transaksyon, wala sa gihapon makasubmit sang required legal kag supporting documents si Nazareno, rason nga may kabudlayan sa pag-idog sang bilog nga proseso. Dugang pa sa sulat, may mga discrepancies sa gindeclare nga tax identification number ni Nazareno kag sa iya nga date of birth. Ang gina-execute naman nga deed of sale, wala sang written consent sang iya nga asawa, apisar nga legally married sila. Namutikan man sang probinsya nga ang overall conduct sang negotiation sa kay Nazareno nangin unproductive na. Wala sang ginakabig sincere engagement sa iya nga bahin. Nagabalor sang 25 million pesos ang duta. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, pwede nga magapangita ang probinsya sang lain na lamang nga duta. Ginabawi sang pamilya Nazareno o kung ginabawi sang pamilya Nazareno ang duta gikan sa CPSU matapos nga nag-end ang deed of usufruct nga nalagdaan sini. Legal niya aton problem which we cannot solve kung wala ga cooperate ang other side. Ang kwartara na Pila ganito? supplemental budget na. May 5 milyones mo nalipat ko. 25. So you can buy another property and they can build Di, mas mayo paguro bago pang building kaya ganduta mas barato. Pasaka siya ko no, pasaka niya ko no. Gusto niya lain naman tapos hindi na siya magbaligya. Inambala niya mga lawyers na naga-directly deal with them. Kagiari naman ang pangpabalo namon nga pangpag-good vibes para sini nga weekend. Ano ang pwede kadtuan kag himuon sa Siquijor sa sulod sang 8 lamang ka oras? Ang Siquijor ang parte na sa Negros Island Region. Sikat ang lugar nga tourist destination pero ano bala ang pwede kadtuan sa isla? Aton ginlagawan kag gintestingan ang pwede bisitahan nga mga lugar sa sulod sang 8 hours. Kaya ayhan mag-enjoy kag maglibot sa sulod sang 8 hours, pang short time pero may kalipayan. Ina ang pagkatuanta nga mga lugar was sa isa naman ka episode sang Tripping ni Ruming at 9 AM diri lamang sa Digicast Negros. Sa 8 hours, kadamo-damo sang pwede kadtuan, no? Inabuwas pang isa-isawon ta sa episode naman sang Tripping ni Ruming. Shout out anay sa aton nga live viewers subong hapon si Ma'am Gloria Bantigue. Good afternoon Digicast Negros kag Sir Roming. Happy weekend. Si Joshua Lancelot Torres Sabio. Good evening Digicast Negros listening from East Homes 3. Pag-greet kami happy birthday kay Lolo Noel Agustin. Thank you. Happy birthday Lolo Noel Agustin. Si Jubea Yap Janala mayong hapon Choy Roming Subaldo kag Digicast Negros nagatanaw diri sa Baguio City. Si Nene Grande, good afternoon Choy Ruming, Digicast Negros, watching live from SAG Integrated Farm, Barangay Inulingan, Moises Padilla. Si Nelson Marvin Aurino Leonora, mayong hapon Digicast Negros, watching diri sa Dubai. Si Maria Fe Panaga Baredo, good afternoon Digicast Negros, watching live from Silay City. Shout out sa taga Sagay City, God bless. Si Jessery Garucha Hevero, mayong hapon Digicast Negros sa Romeo, God bless everyone. Mir Nagarido Clavel, good PM Digicast NIR, watching from Payao. Rumel Mahilong Galyo, mayong hapon Digicast Negros sa Roming. Si Mariconsong Kip Valladores, mayong hapon Digicast Negros, watching from Fairview, Quezon City. Si Reynaldo Mercurio, good afternoon Federation of Persons with Disability, La Castellana, Naga-Monitor Committee, greet lang sa President sang Barangay Kamandag, Ananias Lascano. Kagabi itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.